Na-miss nyo ko? Ano naman ang issue? Ano na naman ang issue? Trans nga mga Pinoy versus trans nga mga Thai. Amo nang bagong issue. Pero, hindi lang kita magpakita sang video, kaya nga kahoy-anan inisang mga Pilipino. Istoryahan ta lang kamo para mabalaan ninyo kung ano ang sitwasyon diri subong. Amo nang natabo. Tanan ini hindi pa maging sigurado, no? Ang mga numbers sa mga kung ano, hindi man sigurado. Kaya siyempre wala maging ako kabalo, nabasahan ko lang, hindi nakita ko lang sa news. May duha katay, katutubo diri. Gen kastigo sang 20 ka mga Pilipino. Anong rason? Nag-agaway sila kuno sang serbisyo. Serbisyo totoo. Kabalo na kamo kung ano ina. Ang bali na ba si masahe kung ano man dira ang nagakalatabo. Nga 20 sila. Kay dira sa hotel nga ginastayhan nila, halos tanan Pilipino. Makita sa video nga ginabuyayaw nilang katutubo. Ginabuyayaw nilang Thai. Kag ginamayo nila. Muna natabo. Ginkastigo nila sa tong adalan. Tiyanhon nimo. Kaya na ngayon, rescue ang Thai. Ang una, duha ka Thai kontra 20 ka Pilipino. Saan na ngayon rescue? Mga Pilipino kontra 100 plus ka mga trans nga Thai. Sila gin pangkastigo. Ang problema, kabalo ka mo nga, no? Ang trans nga Pinoy nga wala kalabot-labot. Wala kalabot-labot sa isyu. Nanaog sa hotel, kay drama siya nagastay. Nagkuha sang ginpag-grab niya nga pagkaon. Sa nakita siya, siya ang ginkastigo. Muna, gani. Partido pay, pongko, plus pamati. Kaya subo nga punto per punto. Amo ning aton topik ko. Una nga punto. Kung kamo may plano, mangin OFW. Kung kamo may plano, mag-obra sa iban nga pungsod. Kabalo kamo kanang balono ninyo, ang inyong nga kapisan, ang inyong nga dedikasyon, ang pagrespeto amo ng inyong dalon. Ang inyong kaisog, ang pasiga-siga, ang kabastos, ang walay respeto, ibelen ninyo. Nugay kamo paastig-astig sa isa ka lugar nga do kamo ang tag-iya kay nga hindi ninyo sila kilala. Hindi nyo wala kamo kabalo sang kapasidad nila. Tilantawa, kay nagpasiga-siga sila, nanggamo sila. Ang resulta, nag-isip sila sang bukol nila. Kaduha nga punto, diri sa Thailand, kadamo sa mga Pilipino. Nagabaka-baka sang obra, nagapakitang gilas para mangin proud as Pilipino. Ang iban diri baguhan. May 5 ka tuig, 10 ka tuig, 20 ka tuig. Ang iban mas dugay pa. Ari diri kay nga nagakita sang kwarta para ipadala sa ilang nga pamilya. Isagod sa ilang nga pamilya. Kahit sila ang ginasaligan. Kumbaga, ari sila diri para magbugas-bugas. Mapangita sang kinawala para mapakaon ng ilang pamilya. Tapos ang iba niya, ari man diri, naghimo sang gamo, kaya nagasupot para pang ano, pang putay-putay ninyo. Ikatatlo nga punto, amo na ganang ginhambal, don't bite the hands that feed you. But silingon, kaya ikaw sa Thailand, mangin maayo. Respetuhon sila. Kaya mo ng source of income nimo. Hindi lang kay imo, pati sa pamilya nimo. Amo na ginapakaon nimo sa pamilya nimo. Hindi malikawan ang mga misunderstanding, may problema, may reklamo, kung ano man kakalatabo. Ay, hindi ikaw na namian. Since ikaw ang bisita, ikaw ang mag-adjust. Magpalayo sa gamo. Amo na taning solusyon ninyo. Pero kay imbis magpalayo sang gamo, kamo ang naghatag sang gamo. Tinong resulta. Kamong napirdi. Kaya nga nahuyan na kamo, nakastiguhan pa, kag nawadaan sang obra. Ikapat na punto. Sa mga gusto mangin turista sa Thailand, wala problema, welcome kamo. Ang mga Thai wala problema. Mabuot sila kung mabuot ka man sa ila. Respetuhon ka nila kung ginarespeto mo man sila. Pero kung bastusanay, di bastoson ka man nila, siyempre normal gid lang nabis kan diin pa ina nga pungsod. Gani kung kamo mangin turista diri, kadto wala problema. Ang problema lang subong, kay kung kamo magpa-retoke na. Kung gusto ninyo magpatiti-titi ka magpamuning-muning, daw alanganin kita. Cancel nyo anay ina. Kaya nga
Basing putay, ibutang sa inyong agtang.